Hello, hello, hello. Good day and good morning sa tanan-tanan. Maayong adlaw sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton mga suki sa kahanginan. Welcome, welcome na sa aton nga programa. Dirigid lamang sa inyo paborito nga istasyon sa Barangay Bato, Sagay City, Negros Occidental. 106.9 ASFM, The Community Radio. Upod sa aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Assistant Station Manager, Madam Elsie Palma Singway. Ang aton gwapahon nga Program Director, DJ White Rose. Siyempre, ang aton teknisyan, technical side, Noel Bugna. Kag siyempre, upod man ang bilog nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Gusto mo bang maging masaya? Nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa. Maririnig sa inyong mga radyo. Papa Mel. Papa Mel. Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Makinig na sa pinakaromantikong Papa. Wow! Kaupod man sanday, Rayjan Domingo, Puljan Organya, kag Peter Gabrina. Yes, dapat aga pa, smile na. Gani man, no? Kay kun aga pa, do ka luya na sang imo pamatsyagan, ang bilog mga adlaw do ka luya naman na, Miss Catherine. Gani man, Papa Mel. Sa aton mga ka-IS, sa aton mga ka-NYGC, ari na sila ni Lolo Miloy, kag Lolo Ilyong. Pasok! Tara na. Makinig na. Yahey! Good day, Pramiloy. Mayong aga si Ibo. Kamusta? Okay lang, Prelyong. Ikaw kamusta gibog adlaw subo? Ati, ari nami. Napadayon, kag nagapakabakod. Apisan kami mga problema, kag mga nagakalanabo sa aton kabuhi. Pero hindi na maintindihan kisa. Padayon, gihapon kita, Pramiloy. Bisan may mga nabatsyagan kita sa aton palibot nga daw kabudlay, nga daw ka pigado, daw wala ta sang dangpan pero hindi ka magkabalaka. Kay may Diyos nga nagapalangga sa aton, Premiloy. Ang importante, nagapalapit lang ta sa iya, Premiloy. Kag nagapasalamat sa kada adlaw nga nagaabot sa aton. Ikaw, Premiloy, kamusta? Ako ay gugapatri nga pigado, basta hara ka? Yes. Yaman? May ulaman ko mo. Ikaw, Karong din mga pita. Siyempre, hagaron ta si Preberto, kag ang aton nga mga kaupdanan, nga mga katigulangan, Si Lolo Ilyong Tag, si Lolo Miloy, kilala. Maayong aga sa kay Nanay Tasing Pusadas. Nay, may kape tada, Nay. Kay Nanay Muray Habilosa. Kay Mami Flor. Mami Flor, init na dang tubi, ta? Dulong lang di, Sa kay Madam Nene, kag sa tanan nga mga tagpalamati naton diri sa Barangay Bato, kag sa 25 ka barangay sa siyudad sang Sagay. Nagapasik pa, kung may guwapa nga dalaga. Sa tanan nga mga bag-o nga mga subscriber, Parimiloy sang NYGC Blind Drama, madamo man nga salamat si imo, sa inyo tanan-tanan. Kay K5 Eric Parimiloy, ha? Tenerife, nag-subscribe sa aton nga NYGC Blind Drama. Wow! Yes, kag si Kabrigada, Andy Tabugo Galbe, no? Nag-subscribe man sa aton, kag nagapamati man sa aton nga programa ang Kuskus Balungos. Lolo Monding. Sa tanan na lang nga mga tagpalamati naton, maayong aga gid sa inyo tanan-tanan. Smile, hindi magburingot kay galaway kasi na. Ang nagasmile, nagagwapa na. Yes. Mga dalaga, smile. Wow. Regards lang sa tanan-tanan, Para Miloy, istoryahan naton. Naga, kakas, nagadula gidman bala ang paghigugma. Nga istorya nga nakakatawa sa barangay na Kadamo siya naghambal, Para Miloy, nga ang gugmay. Kung matutuod, wala na kadula. Makapalakpakan na madaog ka gid, Madaog kuya Para Miloy, kaya nga kadamo kuya sa nabalaan nga mga tao nga matudtod naghigugma, matudtod nagpalanggaas, na subong sila pa. So di mo daw wala gadula. Wala gadula, Para Miloy. Pila na kabilog ila kabataan, pero labing gihapon sila sa isa kag isa. Anyways, biyara kay ba sila? Kapag mo nagatapo. Pero pamagkot, gaga pangiridos lagi ban.
ang gapangirido, wala na kakontintuhan. Aha. Okon, may ara na sila nga ginapangita, Premiloy, nga wala sila partner. Ito si Boss Lingon, gali wala gadugang lang. Amo na, ang Boss Lingon. Posible. Aha. Pero kung sa akon, hindi na siya nami, Premiloy. Aha. Kaya kung nagapati, kaya nga matutuod, kaya naghigugma, hindi niya dapat madula. Amo na gani nga dapat i-maintain ang paghigugma. Demodo kung kapangiridas na, lula na. Nadula na Premiloy. Tapos kay siguro di kadula galing gugma eh. Oo. Nadula na kay hindi tuod-tuod. Kay kung Ah. tuod-tuod ka, Premiloy, mabatas mo bala nga makita ang partner mo ang ginasakitan? Nagatululo ang luha. Kaya nga, nakita ya ka nga may upod nga iban or may nagpasa siya nga amiga ya o amigo ya nga may upod-upod ka to yang nga lain nga babae o kung lain nga lalaki. Pero anong sabas na da? Nga mo na. Tungod na dula ang pagigugma, Premiloy. Nadula. Ngud kadula gid man. Wala nagadula ang matutuod nga gugma. Hindi mo Ang siya nagadula, Premiloy, ang lahog-lahog nga gugma. Kung nang may lahog-lahog. May lahog-lahog, may tutuod. Uy, ginkasal ka mo tungod sa lahog-lahog nga gugma. Ang iba na, Premiloy, nagpakasala na para nga balon nga baw. Mayo man ni siya, kaya nakapangasawa. Bong migo, tato, ay gito kapangasawa. Ang miga, tato, ay gito nakapamana. Ay, ako ya, nangasawa, gikuya kay nga anami ang kabuhi nga may asawa. Sa ulihi, Premiloy, nagantos. Naglalain, Premiloy. Tika giban, kuha na gapakasala na para makakaon. Oo, tika siyempre mo na makapatinaad sa kabuhin lang kay lubog sa skapay doon. Nan, ang iban praktikal, Premiloy, no? Kay gusto nila mapakasal ko ni sa amo ni nga lalaki, amo ni nga babae, kay nga mabuhi ako sini. Kaya ya ko niya nga itibuong pa ibabaw. Ti ado gibilang ka batoran, gadula gid ko wala. Wala nagadula ang matutuod nga gugma, Premiloy. Tiga pangarida siya. Kay hindi tuod gurong gugma ya, Premiloy. Ay, tuod ka. Oo, say mo be. Nga mambal mo nga gadula ang pagigugma. Kadula ang gugma kay tungod nga kay kakapoy man sang batasan nga ginasigi-sige mo lang. Nag-asawahay ka mo tungod sa pasaligay diyo, magin maayo ako nga bana, asawa sa imo. Pero pag-abot sa tiyon gali baw, hindi gali maayo kay kasaw lang man nila sa relasyon na pag-asawahan nyo, tapos na. Tananan kon mo na, natestingan mo na, kung ano-ano lang itong mga sirko-sirko, kag lupad-lupad, natestingan mo. Di wala na bilin. Amo na gani. Amo na gani, Premiloy. Nga kung tutuod kaya nga nagahigugma, i-upgrade yung inyong nga relasyon. Dolid the mobile legend. I-upgrade nyo na. Hindi nga masilingan, ay may edad na ta, hindi na ta mag-amuna kay kalain na. Hindi na kalain namin na. Nga bisan may edad na kamo, ga I love you kagyapon, ga hambal kagyapon siya nga palangga ta ka. Oo, gamo ka na vlog yapo, no? I miss you, ga. Dugay na vlog, I miss you. Wow! Amo na kay nakikita ka nga palangga mo siya. Kapag palangga, Premiloy, ginakuan ginapadayon hindi na yan silingan. Asawahay naman kami, bayda siya. Daw, tanom na siya, mga ginabunyagan mo kasi mana. Oo. Kita mong iban galalain kung hindi mabunyagan, buringot pagkaga. Iban ka lang, sobrahan bunyag. Oo, gadamo siya nga. Na, kayong iban ginagabot na yun. Oo, no. Naway pagkapanubo ang mga tanom, no? Ari na ta. Ari na ta sa gabot-gabot na paghigugma. Kaya kung tuod na nga gugma, Premiloy, hindi niya maglumpat sa bintana o kung hindi niya magabot, Premiloy. Ang mga tigulang ko do, gambal ng gugma ko do, lumpat sa bintana ko pigado. Toda. Ako ya, Premiloy, kung gabuligan mo lang ka mga duwa, nga malumpat kitabi sa bintana. Patawaran. Ang lalain kung kaysa kay kung may ara ka gani nga wala sa iya, nga kung may ara ka gani nga ginapangita nga wala sa iya, mambal ka din, mayo man to yung isa yaho. Mayo man to yung iya na pamana, mayo man to yung iya na pangasawa. Ang ako niya do ambot, ano niya nga klase siyang tao man? Patawaran yun ng tigulang ni kawin nagagi pag-asawa. Ako, Premiloy, way ko kaagi pangasawa, parang kahon ta ka. Pero sa tutuod, damo ko yan nabatian nga mga eksperyensya sa akon mismo pamilya, Premiloy. Ang akon mga ginikanan, Premiloy, nagbunilagay. Ano? Ang akon pamilya, Premiloy, ang akon ginikanan, nagbinulagay sila nga duwa. Ayos, tapos? Samay kabigang pangahaw arang gits. Siyempre, Premiloy, ang akon nga na-eksperyensyahan, kami nga kabataan ang napiktuhan sa nga panahon. On the air exposition niya. Ako yung Premiloy, prangka ko yung gusto ko, realidad yung lang. Ngayon nang hindi blay nga siling nga do naghimuhimo lang kita sa istorya. Sige. Na-experience kina pamilya namon. Seryoso na siya. Pero ang tutuod na, Premiloy, Oh,
bisan na muna nga nadagadula ang pagigugma sa akon iloy sa akon amay. Aha. Pero tingwaon ko yung akon makapangasawa ko sa ulihi, hindi ko na ipagimuon Premiloy. Ya, muna siya. Hindi ko yung magsunod sina kay nakita ko kung ano kasubo siyang kabuhi siyang akon amay. Naging bayaan sa akon iloy. Wala lang siya gambal sa amon Premiloy, pero mabatyagan ko nga nabudlayan na sa nasubuan siya. Ang kalit Kaya siyempre, wala siya upon ko. Gabi mo mo lang nag-isang kapabudlay sa ato. Nang wala ta upon ko. Gabi. Diba? Ako na gani, hindi pag ilang pusi ang ato lamisa da. Di maula, da karon ng kape ko. Ay, tigala ko may magtabsak ay. Kaya? Ako na gani nga kung tutuod ka blang nga gugma Premiloy. Kung tutuod ka nga naghigugma, dapat hindi niya dapat madula mo. In short, ang gugma wala gadula. Basta ginakultibar. Na, Ginapabakod, ginapatindog. Na. Bisa na kabudlay sa sitwasyon, patindogon ang batuon nga gugma. Yes. Amo na bala, pagtakos ang aton nga pagigugma. wow. Ipakigbato, agud ipakita. Na, Gugmang putli, bugtong tangi nga niban. Sa pagtamay sa iban nga katawan. wow. Okay, ayun. Importante Premiloy, may pabatsyag mo sa imo nga ginpalangga nga siya yang kalipay mo. Oh. Nga duag siya sang kabuhi mo. Ha, tubtob san o hindi gin magbago. Ha, kay kung magbago na Premiloy kay rami ng winasak na tahanan. Na, amo na siya. Doon mapalid ang baso sa kape ko eh. Pero ako Premiloy, ang mamaya ko lang sa inyo, pabakuran nyo yung relasyon Oh, bisan Iwain. tigulang na kamo, I love you kamo gapon, bisan daw ininto. I love you kamo, akos-akos kamo, tsungang gabi. Yes. Amo na kay iban nga wakli na mo. Hindi ka mo mangwakli. Arab lang Yes. gambala mga bata nyo nga kasakit sa mata Hindi ka mo nagkamaturan. Yes. Kung sakit mata mo, hindi ka maglantaw eh. Na, Wala. lang tao. Pero iban nga kabataan sina Premiloy positive man, kay nagambal man nga, ahay kanami kay mami kay daddy no kalambing gyapon sila bisan may edad na. Gusto ko makapamana ko sa ulihi, makapangasawa ko, amo man na si ila. Daw mahimo ka mo bala example. Hindi yan nga makita nga nangirida ka to, nangirido, himuon ka sample sing imo kabataan. Situasyonal, depende sa sitwasyon. Kung mantos mo pasigihala, kung di mantos, biyae Muna ko na ginamban nila nga, kung ginatonto ka, biyahe. Oo, kaya may dua pa di ka tigulang nga nagaulat sa Diyo. Yes, mga sultiro pa kami. Bisan mangkuton nyo pa si ugangan. Hindi tuod na mga kanisiyaga, mga KS. Ang importante, may Ginoo sa tunga ninyo. Amo man nagyapon, kita isusulit lang mo na, pero amo na kamaturan, kaya kung wala Ginoo, klaway tanan, daw yawa, tanas palibot mo. Yes. Kung may Diyos ang kabuhi niyo Premiloy nga mag-asawa nami, kay hapos mo istoryahan ng mga bagay-bagay. Hindi bala nga magsinok matanay kamo yaw-yawanay na dayon, habuyanay na dayon, baso kag pinggan. Hindi ka na makagwanta, pero gambal ka lang nga, kundi lang ko kristyano. Kundi lang ko kristyano, dugay ka na kinilisan. Aba, oo, pero at least, nagpabakod na si imo Premiloy nga hindi ka maghimo sa kalainan kay nga nagapati ka nga may Diyos nga nagalantaw si imo Premiloy. Ha? Ini sa nga advice halin ni sa amon nga mga makasasala man. Joke lang. Sige. Sa ato ni matag palamati, magusto ka mo mag-comment, mag-greet, no? Comment ka mo sa amon nga YouTube channel o hindi gani, mag-text ka mo diri kay Kuya Hil Andan. Kag magpamati lang sa ESFM diri gihapon sa aton nga programa Kuskus Balungos. Bantaye ang nagahilapit nga katapusan sang aton NYGC Joke Time Drama. No, malapit na lang ang kasal ni Jojo kay ni Catherine. Ako Premiloy forever gini nga si Jojo kay si Catherine maupdanay. Oo, siyempre kita hindi man pwede magbulagay sila. Ay hindi gina Premiloy. Do si Papa Mel kag si Catherine bla. Oo, imposible ka magbulagay. Sila duwa. yung nga duwa may forever gina. Ako gapati ko sina. Sa batuhon mo pa na yun, danay lagi. Ay, oo. Siguraduhon ko si mo Premiloy nga madula sa Catherine, dula man sa Papa Mel. Ibaluan yun lang ko nga Bisa makuton niya pa si Kuya Hil kag si Lolo Berto. Si Premiloy kay Tuto Itan. Isa lang sila kaugangan mo. Sige, lamat. Music, music. Hambal sang kalabanan, kada mo na sang akton problema. Pagsugod sang gera, nagmahal ang gasolina.
nagsunod ang bugas, sudan pati na ang gatas, nagsaka ang plete, paano na ang aton mga estudyante, pisa ng mga nagaobra, ang sweldo ginakulang pa, bisan may problema, dapat maging masadya ka. Sunda kami nga mga negrosanon, bisan ano matapos sa lang gihapon, wala na tabugas sa jagid ni karon, wala na ta kwarta sa jagid ni karon, may nagailinaway sa jagid ni karon, damo ko utang sa jagid ni karon, ginbayaan na sang nubya sa jagid ni karon, wala nagauntat ang problema ta sa jagid ni karon, importante nagapadayon kag sa diya lang gihapon, pagkabakod lang gid kita, importante sa diya ta, sa diya, sa diya, sa diya, gid ni karon. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Sirki sila Okay, Parmiloy, anti siyang tanan. Ha? Ginapahibalo nato ng aton mga pinalangga nga mga kanay siyaga kag mga ka-IS. Kung nagapalanakit ang lawas, anong dapat nga himuon, Parmiloy? Ipamasahe. Kung nagapalanakit ang ulo, Ipamasahe. kung nagasakit ang likod, Ipamasahe. nagaalay ang balikawang, Ipamasahe. nagapalamanol ang tiil kag kamot, Ipamasahe. Oh. Kung kulang ka sa tinulugan, ipamasahe. Amo nang pinakanami da. Siyempre, Parmiloy, diin kita dapat magpamasahe. sa pinakamalapit ka masahiyan sa inyong mga lugar. Abaw. Siyempre, kung diri ka sa Kabankalan, pwede ka diri makakadto sa... Lower ground floor, Gaisano Mall, Kabankalan City. Wow! Kag siyempre, anong dapat pangitaon nga masahian? Ang Syra Blind Massage. Abaw, Ayos. kwerte. Siyempre, ara dira ang aton yung mga masahista, sila ni Maki Paloma, Terebel Paloma, kag ang gwapo honda nga si Mister. Eh? Agwap. Apo ko bla, si Romel Pineda. Abaw! Ari man diri si Toto Emilio Magbanwa. Ngakon man nga apo. Sobrang gwapo na. Grabe ka naman. Ari man diri ang pinakagwapa. Naton nga receptionist si Hana Ariola. Abaw. Gayom-yom, gid sa dayon Parmiloyo. problema pa ang kalipat. Siyempre, ari man diri ang unique massage. Purok Paglaom, Barangay Bato. Ara dira si Kuya Hil Andan sa unique massage Parmiloy. Kadto inyo lang. Kag magpamasahe. Siyempre, pwede man kamo diri makatawag sa ASFM. O kon makatext kay Kuya Hil Andan o kon mag-message kay DJ White Rose. Pwede gid ka mo maka-inquire sa aton sa 0951-6069-696, 0951-6069-696 para sa dugang nga impormasyon mga ka-IS. Unique massage sa Sagay kag Syra Blind Massage sa Kabankalan. Di ginahambal, wala git Ano man ang panahon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom among magapabakod sa aton tagipuson. Why nagid kita sang panahon Parmiloy? Diri na lang gid kutob ang aton nga pagpangalaga diri sa inyo paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa, Audio-Vision Editor Mr. Romel T. Pineda, ariman si Toto Rejan Domingo kag Peter Gabrina. Kag upo diri ang aton bugos man nga puwersa sang 106.9 ASFM nga ginapangunahan sang aton gwapohon nga station manager Kuya Hil Andan kag sang aton program director DJ White Rose. Kag ang aton nga kaupo diri sa technical side si paring Noel Bugna. Sabay-sabay. Kag siyempre dason si Mana. Kit anay naman kita diri sa inyo ginasaligan, ginapamatian nga programa
ang Kuskus Balungos. Ako gali, si Lolo nyo Miloy. Kag ako naman, si Lolo ninyo Ilyong. Kaupod kay Miss Catherine. Kag Papa Mel. Madamo gid nga salamat. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend always with you.